Mga kauturan, nagapadayon ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Kay bisan sa tunga sang hindi maayo nga panahon tungod sang bagyo, siya gid nagapadayon sa pagtipig sang aton mga kabuhi kag nagaupod sa aton sa tanan nga tiyon. Kag sa sini nga panahon, magaugdanay kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Mateo 8 halin sa 13 halin sa 5 pakadto sa 13 kag diri nagasiling ang pulong sa Ginoo. Sang pagsulod ni Hesus sa Capernaum, may opisyal nga Romanhon nga nagsugata sa iya kag nagpangayo sing bulig nga nagasiling, "Sir, ang akon sulugoon dito sa balay nagamasakit." Hindi siya makahulag kag tama gid ang iyang pag-antos. Si Jesus nagsiling, "Kadtuan ko siya kag ayuhon." Nagsabat ang opisyal, "Hindi na lang, sir, kay hindi ako takos nga magkadto ka sa akon balay, kundi isiling lang kag magaayo ang akon sulugon. Kay ako man yara sa idalom sang mataas nga mga opisyalis kag may soldado man sa idalom ko, nagamando ako sa ila lakat kag nagalakat siya. Nagmando man ako sa isa kari kag nagakari siya. Kag nagasugo ako sa akon mga sulugoon, himoa ini kag ginahimo niya." Natingala gid si Jesus sang pagkabati niya sini kag nagsiling siya sa mga tao nga nagasunod sa iya, "Nagasiling ako sa inyo nga wala pa ako makakita sa Israel sing pagtuo nga subong sini. Dumduma ninyo ini, madamo ang magakari halin sa sidlangan kag sa nakatundan nga galingkod kaupod ni Abraham, si Isaac kag si Jacob sa punsyon sa ginharian sang langit. Pero yadtong manunubli kon tani sang ginharian, pagayhaboy sa kadudolman dito sa gwa, sa din magahibi sila kag magabagrot sang ila mga ngipon." Kag ginsiling ni Jesus o kon ginsingganan ni Jesus ang opisyal, "Pauli ka, paghimoon sa imo, suno sa imo pagtuo." Kag nag-ayo ang sulugoon sang opisyal sa sadto gid nga tiyon. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kag tanaw naton diri ang mga kamatuoran giginhambal sa balaan nga kasulatan. Makita naton diri sa amo nga sugilanon nga aton ginbasa bag-o lang nga may 4 ka maayo nga kinaugali sang isa ka Romanhon nga officers. Isa ini siya ka soldado nga gina-assign dito sang Roma sa Israel. Kagini nga soldado tama kagamhanan, mayara siya nga isa ka gatos ka mga soldado sa idalom niya. Ginatawag ni siya nga centurion, nga kung sa aton pa Romanhon nga officer nga mayara nga mga tao nga isa ka gatos sa idalom niya. Kagini ginasugo lamang niya, magsiling siya nga, "Lakat kamo, kadto kamo dito." Ining mga soldado nagatuman kag magsiling, "Kari kamo, kag himoan ninyo ining mga isa ka gatos ka mga soldado sa idalom niya nagatuman sa iya." So tama ini siya kagamhanan nga soldado, pero may problema siya. Kagini nga problema, hindi niya masulbar sa iyang kaugalingon. Bisan may gahom siya, hindi niya masarangan ini nga problema. Ano ini nga problema? Ang problema amo ini nga ang isa sang iya mga sulugoon nagbalatian kag tama kalala sang masakit sini nga sulugoon niya sa ilang balay. Kag ang iyang nadumduman nga dangpan nga makabulig sa iya
amo si Jesus Christ lamang. Kag ang istorya nagasiling si Kristo nagpasulod sa Capernaum kag ginsugata siya sini nga opisyal nga soldado kag nagpakitlooy kay Jesus Christ nga nagapangayo sang bulig nga nagasiling, "Sir, siling niya, ang akon nga sulugoon, ang akon ulipon didto sa balay nagamasakit kag lala, grabe ang iyang balatian kay indi na siya makahulag kag nagaantos gid siya sa sini nga balatian." Kung ano man ini ngalan sang balatian, wala na sulat diri, pero gina-imagine lang nakon nga siya na-paralyze ang bugos niyang kalawasan kay ginhambal diri nga hindi ni siya makahulag kag tama gid kabugat, kabudlay sa iyang kahimtangan. May imagine naton nga siguro hindi na siya makakaon, wala na siya singkusog sa pagkuha sang pagkaon kag sa butang siyang baba kay man hindi siya kahulag kag mabudlay ang kahimtangan sa iya pagpangabuhi kay nagabalatian siya. Pero makita naton ang isa ka maayo nga kinaugali sa silinga soldado nga natawag Roman officer. Ang isa sa iyang maayo nga kinugali amo ini nga siya may kabalaka gid sa iyang sulugoon. Inakabig niya nga daw membro gid sa iyang panimalay, nagakabalaka gid siya nga nagabalatian siya kag tungod siya nagpangita siya sang paagi nga mabuligan ini iyang sulugoon kay tama gid ang iyang kabalaka sa sini nga klase sang problema nga nag-abot sa kabuhi sa iyang sulugoon. Mga kautoran, aton ini ginahatagan sang igtalupangod kay man ang iban sa aton may ara man nga natawag nga timbang, helper o konsulugoon, kag iban sa aton wala man. Pero kung mayara ikaw nga sulugoon sa sulod sang imong balay, dapat nga katulad sining Roman officer, may kabalaka man kamo kita sa mga sulugoon nga ginbutang sang Dios sulod sang aton nga panimalay. Ang bala kasulatan sa Episo Kapitulo 6 may arad nga kompleto nga ginhambal sang Dios sa isa ka panimalay. Sa tagsa-tagsa ka panimalay, ang Dios nagahatag sing pagtulunan agod nga aton sundon kag makaangkon kita sang kalinong paghidait sulod sang aton panimalay kun aton ni sundon ang laygay sang balaan nga kasulatan. So sa Episo 6 nagsugod ra hambal ang Bible sa relasyon sang asawa kag bana. Nagasiling ang Bible, mga bana, higugmaan ninyo ang inyo kagalingong na asawa, kag mga asawa ginatudloan, mga asawa dapat kamo magpaidalom sa pagpangulo sang inyo mga kaugalingon nga bana. Kag nagpadayon pagid ang Bible nagasiling, kabataan, tumana ninyo ang inyong mga ginikanan, kag mga ginikanan, tudluin ninyo ang inyong mga kabataan sa Kristohanon nga mga pagtulunan, agod nga ang ilang mga kabuhi magalawig sa sini nga kalibutan. Kag nagpadayon ang Bible sa pagtudlo nanungod sang relasyon sang inasili nga amo o kon master kag mga helper o kon sulugoon. Nagsiling ang Bible sa Roma Kapitulo 6, nagasiling siya, mga ulipon, mga helper o kontimbang sa balay, tumana ninyo ang inyo mga amo. Hindi nga mag-obra lamang kamo kung nagatawlok, nagatanaw sila sa inyo. Magmalipayon kamo sa paghimo sang inyo hilikoton, bisan wala nagatanaw ang inyo amo. Kay ang Dios nagatanaw kag nakakita sang tanan nga butang, mga helpers, mga timbang sa balay.
Mag-aalagad kamo katulad nga daw nag-aalagad kamo sa Dios. So ginahimo sa mga helpers ang ilang hilikoton malipayong nga paghimo tungod kay katulad nga nag-aalagad sila sa Dios, ang Dios nga nagahigugma kag nakakita sa ila sa bisan ano nga hilikoton nga ilang ginahimo. Kag nagsiling man ang balaan nga kasulatan sa mga amo. Ginatudloan ang mga amo o kon mga master sa panimalay nga nagasiling. Dapat nga magkonsiderar sila sa ilang mga timbang. Kay man may isa lang kita kaamo sa langit, nga amo ang Dios, kag ang iyang pagtratar sa aton alalangay halin sa mga amo pakadto sa mga timbang sa panimalay. Ang pagtratar sang Dios sa aton polariyas, wala sing pinalabi ang Dios. Ginahigugman niya kitang tanan, ginapalangga niya kitang tanan, busa kita nga mga tao, kung mayara man kita o kung kamo nga timbang sa inyong balay, dapat nga makabalaw kamo, magkonsiderar sa iyang kinahanglanon, ilabi na gid kung nagabalatian siya tungod kay may isa lang kita kaagalon dito sa langit nga amo ang Dios nga wala sing pinalabi, patas palariyas ang iyatanan nga pagtratar sa aton sa sininga kalibutan. Amo ina ang bugos nga ginatudlo sang Bible sa panimalay halin sa ginikanan sa mag-asawa, sa kabataan kag sa mga timbang sulod sa panimalay. Dapat nga mayara kita nga paghampanay sa isa kay isa kay man kitang tanan sa idalom sa pagmando sang Dios. Ang Dios nga mo ang nagtuga sang kalibutan kag sa aton nga tanan. Kagliwat ang Dios nagapalangga sa aton tanan kag pulo parehas ang iya nga paghigugma sa aton. So amo na ang isa ka maayo nga kinaugali sa sining Roman officer, siya may dako gid nga kabalaka sang ila timbang sa ila nga balay. Ang masunod nga makita naton nga maayo nga kinaugali sining Roman officer amo ini ang makita sa 8. No, nagbasa na kon kaina. Makita ini sa city pakadto sa 8. Pero akon liwat siguro basahon nga nagasiling. Jesus nagsiling, kadtuan ko siya kag ayuhon. Nagsabat ang opisyal, hindi na lang sir, kay hindi ako takos nga magkadto ka sa akon balay. Okay, amo ini ang siling sang Roman officer. Nagsiling si Kristo sa iya, okay, nagabalatian man tagumatayon ang imong timbang sa inyong balay, makadto ako kag ayuhon ko siya, siling ni Kristo. O bantayan nato ang sabat sang Roman officer sa sining nga soldado. Siling niya, sir, hindi na lang kay hindi ako takos nga ikaw magakadto sa akon balay. Ano ang pag-intindi naton sini? Nga nagsiling siya nga hindi na lang kay hindi ako takos. Ano ang ilang balay? Guba? Nga nahuya siya nga magkadto dito si Kristo sa ilang balay? Dumduman naton nga Roman officer ini, may badamo ni siya nga timbang dito sa ilang balay, may ara siya nga gardener nga nagapangbunyag sa ilang tanom, may ara sila nga labandera nga ang obra pang laba lang, may ara siya nga cook nga ang obra pang luto lang, kag may ara siya nga timbang nga napagpaninlo sa ilang balay, sang tanan nga yabok, kag madamo siya sang mga sulugoon, hindi ini siya imol, madamo siya sang pagkabutang sa ilang balay, kay Roman officer rin siya. So wala siya nagasiling nga nahuya ako sa imo sir, kay guba ang among balay. Ang gusto niya silingon amo ini, nga hindi siya takos, kung sa aton pa, nagpaubos siya sa tubangan ni Jesus Christ. So ang isa ka maayo nga kinaugali, nga dapat nga kita nga mga tao, magpaubos sa tubangan
sang Dios kag amo ini ang balatyagon niya. Ang una nga nagapaubos siya kay ti hindi ini siya Israelinhon, Romanhon ini siya nga gin-assign dito sa Israel. Hindi ni siya Hudiyo, hindi ni siya kung sa tawhanon pa, hindi ni siya kaliwat ni Kristo. Kay si Kristo ang iyang parents mga Hudiyo o kon Israelinhon, siya Romanhon. Kon sa aton pa ibutang tadi sa aton kita yang mga Pilipino. Okay. Kung may estranghero dire nga magkadto nga lain nga rasa, daw medyo nagapangalag-ag siya kay hindi siya iya Pilipino. So amo ni balatyagon niya. Nya hindi siya bagay kay hindi man siya iya Hudiyo, hindi man siya Israelinhon, Romanhon man siya, kag base si Kristo ginapaboran lang niya iya ang mga kaliwat niya nga mga Hudiyo. Kag kun iba niya balatyagon niya base kon hindi man siya pagsapakon ni Kristo. So niya hindi ako takos kaminti Gentile siya, Gentil siya, hindi siya Israelinhon. So hindi siya takos, ginabatyag niya kay hindi siya kaliwat sang mga Hudiyo o kon Israelinhon. Ikaduha, nga ang ginabatyag ini kag naghambal siya nga, sir, hindi ako takos tungod kay nabalaan sining Roman officer nga siya mas nubo kay Kristo. Si Kristo mas labaw kay sa iya. Nga ang gahom sining Roman officer nga balo niya nga gahom pagkadto niya sa Israel, gahom sang ilang emperor dito sa Roma. Whereas si Kristo ang gahom niya halin sa Dios sa langit. Ang gahom sa langit kag diri sa dota yara kay Kristo. So ginabatyag niya nga mas gamhanan si Kristo kaysa iya. Ang iyang gahom gahom lang sang emperador sa Roma. Si Kristo ang gahom sa langit kag diri sa dota yara sa iya. So nagambal siya, hindi lang, sir, kay hindi ako takos, hindi ko gamhanan pareha sa imo. Kag ang ginsiling sini nga officer, nagsiling siya kay Jesus Christ. Ihamba lang, isiling lang nga magaayo ang akon nga sulugoon. Hindi na kinahanglan nga magkadto ka pa sa akon balay. Ihamba lang, isiling lang nga magaayo ang akon sulugoon kay nagasalig ako. Yang imong pulong may gahom, sa imo lang paghambal, magaayo dayon ang akon helper, ang akon timbang sa balay. So una nakita naton, nagpaubos siyang kaugalingon sa tubangan ni Kristo. Kag kun butangan naton ini sang aplikasyon man sa aton kabuhi, dapat ang tagsa-tagsa sa aton magpaubos gid sa tubangan ni Kristo. Kay si Kristo mismo amo ang maayo nga sulundan naton. Ang maayo nga example amo si Kristo. Si Kristo Dios pero nagpaubos siya, nagsolob sa lawas ang tao, nagkari sa sini nga kalibutan, nga wala nagapakigtupong sa Dios, nga nagapamilit nga pakigtupong gud siya sa Dios, kundi nagsiling ang Pilipos Kapitulo 2, siling niya, kundi sa baylo sini nagpaubo si Jesus Christ. Kag nakita siya sa sini nga duta sa dagway sang ulipon. Kag nagmatinumanon siya siyang amay tob-tob sa kamatayon dito sa cross. Ang maayong ehemplo nga dapat naton sundon amo ang ehemplo ni Jesus Christ. Hindi kita dapat magpabugal sa aton kagalingon. Dumduma ang Roman officer, may gahom siya, pero nagpaubo siya sa tubangan ni Kristo nga nagsiling, sir, hindi ako takos. Si San Juan, kaya gini makita nimo sa John chapter 3, verse 30.
nga nagasiling, kinahanglan nga si Kristo mangindako, kag ako iya, siling ni John, mangin jutay, mangin gamay. He must increase, siling ni John, and I must decrease. Kung sa mga balon pabalaina nga aton ginagamit magdekorar kon mag-birthday, iban pang okasyon, kinahanglan nga maghabok kay si Kristo dako, kag kita yang mga tao dapat mangin gamay, magkupos kung sa mga balon pa. Ang ideya amo-amo sina. He must increase according to John, and I must decrease. Ano ang natabo? Sa Lucas Kapitulo 18, halin sa 9 pakadto sa 14, si Kristo naghatag sang isa ka sugilanon. Kag ng sugilanon nagasiling, may duha ka tao nga nagsulod sa templo sa pagpangamuyo. Ang isa iya Parisiyo nga nagapabugal sa iyang kagalingon, kag isa iya tax collector nga nagpaubos sa iyang kagalingon. Nagsulod sila nga duha, nagpangamuyo. Kag amo iniiya ang pangamuyo sang Parisiyo. Sila niya, amay, nagapasalamat gid ako sa imo, kay ako iya hindi parehas sa iban nga mga tao nga mga makasasala. Ang mga tao sinya tikasan, kag ang mga tao sinya mga dayaon. Ako iya hindi amo sinya ako iya siling sang Parisiyo, nagapapuasa kadua sa isa ka semana. Kag siling niya sa Dios, ako iya nagahatag gid sang tanan nakon nga ikanapulo, dako-dako gid ang iyang offering nga ginahatag kon Domingo. Amo nang ginapabugal niya siyang kagalingon, kag gintudlo niya ang tax collector, kay man of danay man silang nagsulod dito nga nagpangamuyo niya, amay salamat gid, kay hindi ako ya parehas sinang tax collector nga makasasala ina nga sa isang tao dayaon ina, kay kadamo sa mga buwis nga ilang ginapangayo, sobra nga buwis, makasasala ina sila nga mga klase sa mga tao. Amo nang pangamuyo niya. Pero ang tax collector nagpangamuyo sang subong sining. Nagduko siya siyang ulo, tanda siyang pagpaubos, siyang kagalingon sa tubangan sang Dios, nagpamukpok siyang dughan, tanda sa iyang pagpangayo sang kapatawaran sang iya mga sala nga nahimo sa tubangan sang Dios. So nagpaubos siya, kag nagpangayo sing patawad, kag ang Bible nagasiling, si Kristo naghambal, nagwa ining duha sa templo, kag nagpauli nga ang ginpatawad kag ginpakamatarong sa Dios amo yadtong tax collector nga nagpaubos kag nagpangayo sang kapatawaran sang iya sala, hindi ang Parisiyo nga nagpabugal siyang kagalingon niya, siya lang ang matarong, kag ang iban ang mga tao puro tanan mga malaot. Mga kautoran, amo gid ini ang sugo sang Dios sa aton. Ang sugo sang Dios sa aton amo ini nga hindi kita dapat magpabugal sa atong kagalingon. Kagamo ini ang ginhambal niya sa James chapter 4 verse 10. Siguro akon pagabasahon, agud nga mapadyagan ninyo nga hindi lamang nga nagaimbento ako sang sugilanon sa akon kagalingon, kundi nga ang akon ginahambal amo ang pulong sa Dios nga nasulat diri sa ginatawag naton Biblia, nga amo ini ang gabayan nga ginhatag sa Dios agud nga aton sondon. James chapter 4 verse 10 nagasiling, magpaubos kamo sa tubangan sang Ginoo, kag iya kamo bayawon. Okay, sugo ini. Kung ang Diyos magsugo, nagapaabot siya nga aton sundon.
Ano ang sugo dre? Siling niya, magpaubos kamo sa tubangan sang Dios kag iya kamo bayawon. Pagabayawon kita sang Dios, alay ayon niya kita paibabaw kung kita magpaubos sa aton kaugalingon sa tubangan sa Ginoo. Kontra gid sang Dios ang tao nga nagapabugal. Ginasumpo niya ang bugalon nga klase sang tao. Amoy na ang makita naton nga maayong kiniaya, siya nagpaubos siyang kaugalingon sa tubangan sa Ginoo. Ikatatlo nga maayo nga kinaugali sa sining ginasiling naton Roman officer, amo ang iya nga pagtuo sa Ginoo. Doon mo ninyo nga ginbasa nakon kay na nagsiling siya, Ginoo, hindi na dapat nga magkadto ka sa akon balay. Ihamba lang, isiling lang nga mag-ayo ang akon sulugoon. Kay nagasalig siya nga kung ihamba lang ni Kristo, mag-aayo gid ang iyang sulugon 100%. Nagasalig siya nga ang pulong ni Kristo may gahom kabangdanan nga tungod siyang pagsalig, nagsiling siya, Sir, ihambal lang, isiling lang, kag ang akon sulugoon, mag-aayo. Kag sa versikulo 13, sa atod nga text nga ginatun-an, diri nagsiling ang pulong sang Ginoo, kag ginsilingan ni Sos ang opisyal, pauli ka, pagahimoon sa imo, suno sa imo pagtuo. Kag nag-ayo ang iya sulugoon o kon ang sulugoon sang opisyal sa sadto gid nga tion. Nagsiling si Kristo siya, okay, puli ka. Ang imo sulugoon, mag-aayo, suno sa imong pagtuo. Ara na ang pulong ginasiling naton keyword, liabi nga pulong, pagahimoon, sumo sa imo nga pagtuo. Kung wala siya nagtuo, then wala sing, o kung hindi mag-ayo iya sulugon. Pero tungod kay nagtuo siya, nga bisan ihambal lang ni Kristo, mag-ayo iya sulugon, then nag-ayo iya sulugon. Doon duma ang pulong diri, kag nag-ayo ang sulugon sang opisyal sa sadto gid nga tion. Kung sa aton pa paghambal ni Kristo, sadto gid ni tion, nag-ayo dayon ang iyang sulugon didto siyang balay. Ano ang masiling naton sini? Ang masiling naton sini amo ini, ginatawag ini nga instant healing. Naayo siya gilayon paghambal ni Kristo, nag-ayo dayon, instant healing. May ara man iya nga pag-ayo nga amat-amat, ginatawag ina nga gradual, amat-amat nga pag-ayo. So medyo exercise jutay, amat-amat tubtob nga bakod, pero iniya nag-ayo gilayon paghambal ni Kristo sa amo nga takda sa sinagid nga tion, siling sang Bible, nag-ayo dayon ang iya nga sulugon. Mga kautoran, aton domdomon nga dako gid ang mahimo sang aton pagtuo dira sa Ginoo katulad sining Roman officer. Tungod siyang pagtuo, inayo ni Kristo ang balatian sa iyang sulugon. Kung aton no sisaon ang Bible, madamo sang mga bagay nga wala mahimo tungod kay wala man kita sang pagtuo kay Kristo. Sa balaan ng kasulatan, ginahambal diri nga si Ginoong Hesus nagpauli dito sa iyang bando nga ginatawag Nazareth. Kagini makita nimo sa Mateo 13 alin sa 53 pagkadto sa 58.
Pero ang mga tao dito sa iya nga banwa sa Nazareth, kamen si Kristo dito iya nagdako sa Nazareth, na tao siya sa Bethlehem. Pero kayang tawhanon nga gidikanan si Joseph kag si Mary taga Nazareth, dito sila nagpauli kag dito siya nagdako. Kag kilala si Kristo dito. Pagpuli niya dito, ang mga tao sa Nazareth wala nagbaton sa iya, sa aton pa. Ginreject siya sang iya mga kasimanwa. Kung magpanudlo ganay si Kristo dito sa Nazareth, siling sa mga tao, pati kasi na bata ina sang panday nga si Jose, ang iya sinailoy, si Maria, kag may mga utod na siya di, si Santiago, si John, iban pa, kag may utod man na siya di, nga babae, pati kasi na sang sugid niya. So wala siya, gin-reject siya dito. Tungod sang pagsikway sang mga tao dito sa iyang mga kasimanwa, si Kristo wala maghimo sang dalagko nga milagro dito sa Nazareth, kundi dito niya gingamit ang iyang gahom sa pagpangayos sang naglain-lain nga balatian sa Capernaum, kag indi siyang banwa nga Nazareth. Anong kabandanan? Tungod kay ang mga tao dito sa Nazareth, siyang banwa, wala nagasalig, wala nagatuo sa iya, sa baylo sina, ginsikway siya. So madamo nga mga bagay nga wala ginhimo ni Kristo dito tungod sang di nila pagtuo kay Kristo. So ang masiling naton sini, nga kadamo sang mga bugay kag mga kaayuhan nga wala ginhatag sang Dios sa aton tungod kay wala kita sang pagsalig kay Kristo, ang tuburan sang tanan nga kaayuhan nga gidabaton naton sa sining kalibutan. Ang tanan nga maayong dolot nga halin sa langit, halin sa Dios, kag ginabubo niya na nga pagpakamaayo sa aton tanan, pero tungod sang di naton pagtuo sa Dios, ang mga kauyuhan wala ginbubo sang Dios sa aton mga kabuhi. So ang aton tan-awon karon, pagasiling kita nga ang Dios, si Kristo, makahimo sang dalagko nga mga butang sa aton mga kabuhi. Ang indi naton masarangan, mahimo ni Kristo. Pero ang aton problema amoy ni, utang ta nagasalig kita kay Ginoong Hesus. Pero ang aton hunahuna nagasiling, ti wala naman di si Jesus Christ. Sang una pa man tuya, sang diri pa siya suruta, ang mga patay pwede niya mabanhaw, ang balatian pwede niya maayo, ang bagyo pwede niya mapauntat, ang pagkaon pwede niya mahatag sa mga tao nagahimo sa milagro. Ti karon ano paghimo niya sa milagro? Kay si Kristo wala naman di. Si Kristo iya ginlansang sa cross, si Kristo ginlubong na banhaw kag nagkayab balik sa langit. So siling naton wala na siya di paano nga makahimo pa siya sa mangilikoton katulad sang ginhimo niya sang una. Dumdumo naton nga si Kristo yara upod sa balaan nga espiritu sa sininga kalibutan. Nagsaad siya, siyang pagbalik sa langit, siling niya, hindi lang kamo magkasubo, ipadala na akon sa inyo ang balaan ng Espiritu. Sa pagpadala ni Jesus Christ, ang balaan ng Espiritu, si Kristo ara nagaupod sa balaan ng Espiritu, kabangdanan nga nagsiling siya, lakat kamo, iwalin nyo ang mayong balita sa bugos ng kalibutan, kag dunduman ninyo nga ako magaupod sa inyo sa tanan nga panahon. Si Kristo naga pagig-upod gihapon sa aton sa siningay tion. Pero tugutan naton ang aton hunahuna nga nagasiling, di si Kristo yadto na sa langit. Husto ina, pero dumdumo naton ang ginhambal sang Bible nga nagasiling, si Kristo nagkaya balik sa langit kag nagpungko sa tuo nga kamot sang amay. Si Kristo
nagapungko sa tuo nga kamot sang amay nga nagapakitlooy sa amay nga buligan niya kita. Si Kristo ara sa tuo nga kamot sang amay nagapangamuyo sa amay sa aton kaayuhan. So wala siya nagauntat halin sang una tubtob subong bisan nga nagbalik na siya sa langit, wala siya nagauntat sa pagbulig sa aton sa bisan anong kahimtang sang aton kabuhi kag pagpangabuhi sa sining adulta. Dumdum naton kung ano ang ginasiling sa Bible. Ang ginasiling sa Bible amo ini nga si Kristo amo sa una, amo man subong kag amo man sa palaaboton. He is the same yesterday, today, and forever. Kung siya nagabulig kag nagaayo sang balatian sa mga tao sang una, amo man inagyapon siya nagabulig kag nagaayo sang balatian naton subong, kag siya man sarang makaayo kag makabulig sang balatian sang mga tao palaabuton. Pero aton gid ibutang sa aton hunahuna nga may duwa permi nga ginahimo ni Kristo sa iyang pagpangayo. Dumdumo naton nga may isa ka sugilanon sang isa ka paralitiko nga gindala ni Kristo, ang gindala sang apat nga kaabyan kay Kristo, ginyayungan siya kag pag-abot nila didto nakita ni Kristo ang ila pagtuo, ang pagtuo sang apat kag ang pagtuo sang masakiton. Pagkakita ni Kristo, nagsiling siya sa tao nga paralitiko sa nagabalatian. Siling ni Kristo, "Anak, ang imong sala ginpatawad na." Kag tapos si Kristo nagsiling, "Tindog, dala ang imong hiligdaan kag magpuli." Dua ang ginhimo ni Kristo sa sini nga tao. Ginpatawad ang iyang sala kag ginayo ang iyang balatian. Wala man dira ginsiling kung ano ang sala sini nga tao. Pero sa akon panagupnop, ini nga tao nagbalatian tungod kay ti damo siya bisyo siyang kabuhi. Kag madamo nga bisyo sa aton kabuhi nagahatag sing balatian. Kag tungod siya ginpatawad siya ni Kristo siyang sala nga amo yang bisyo kag ginayo ang iyang balatian. Akon ini hatagan sang igtagpangod tungod kay may dako nga problema sulod sa aton tagipusoon. Kagun hindi ina masulbar ina nga problema amo magatulod sa aton sa kalaglagan hindi lamang sang aton lawas kundi sang aton kalag kag espiritu. Ano ina nga problema? Amo ina ang sala, amo ina ang balatian nga makatulod sa aton sa kalaglagan sang bug-os naton nga kabuhi kun hindi ina masolbar nga problema. Mga kautoran, ang Bible nang siling, ang tanan nakasala kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon. So dapat ngang maayo sa aton hindi lamang ang balatian kundi ang balatian nga amo ang sala nga ara nagaluksod-luklok nagasasulod sang aton mga kabuhi kag sa aton mga una-una nga dapat ina mapatawad, matinluan agud nga hindi mapiligro ang bug-os nato nga kabuhi na ginasiling kamatayon nga wala sing katapusan. So ang importante subong amo ini na mapatawad ang aton sala kag makaangkon man kita sang ginasiling nga pag-ayo sang aton lawas non nga balatian paagi sa gahom ni Kristo. Ang Kristo nga amuman sang una subong kag wala sing katapusan. Ang aton himuon amo ang pag-surrender
sang bugos naton nga kabuhi kay Kristo. Kay siya lamang ang aton bugto nga manuluwas, kag aton bugos nga paglaom yara gid lang sa iya. Maraming salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton.